Kag sa Good Vibes, isa ka retired judge ang mapalaron nga nagdaog sang brand new car sa paraffol ni Mayor Albi Benitez sa ginpatigan nga tuigan nga New Year's countdown sang Bacolod. Yari ang report. Nagdagsa sa Bacolod City Government Center ang mga tumalanaw sa pagsugalaw sang 2025 sa ginhiwat nga New Year's countdown. Upod sa sinadya ang mga komedyante nga sanday Ian Red kag Osang The Rock Diva. Pero naghatag kakunyag ang tuigan nga paraffol ni Mayor Albi Benitez, kundi napiling nga grand prize winner si retired Judge Danilo Amisola. Backchip member si Amisola, gani automatic siya nga narehistro sa raffle. Sir Danilo, congratulations! Kag ikaw sa subong nagdaog sang brand new nga Toyota Wigo. Si Amisola ang ikaduwa nga napilian matapos wala makasabat sa iya nga gin-register nga number si Dolores del Rosario nga taga Barangay Singkang Airport. Kaina lang sang aga, ginbato ni Amisola ang brand new nga Toyota Wigo. Magluwas sa iya, pilaman ka mga raffle winners ang nag-claim na sa ila premyo sa Bacolod City Government Center kaina. Ang mga papremyo ang gikan sa personal nga pondo ni Mayor Albi.